sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:41. This time check is brought to you by ACM ISO certified world-class quality. This brought to you by ginadulong sa inyo sa sarap, epic sa kulit. Standby sa Action Night Patrol, magasunod sa tiligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ang disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang aksyon, radyo. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Night Patrol! Night Patrol Team Reports! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga panangga naman tagpanamati, region-wide mga palagad kita sa labilin, isa ka oras, 17 minutos. Karon ngadlaw, Lunes, Petsa 2. Ikaduang adlaw, bulan sang Disyembre. Sa mga maninay, kag sa mga maninoy, preparar. Mga ihada, kag ihado, preparar na para ganar. Mga ihada, kag ihado ni Sir El Rey Dotilios, preparar na ha. Kay si Maninoy nyo El Rey, may ginaputos-putos na. Hindi man makasalbar si Nelmar Madera, ang ampaw, kinabakal na sa downtown. Sudla niya pamaskwa para kay ihada kagihado. 23 dias na lang ha, ang nabilin, Pasko na. Sabi nyo, Action Nelmar, Sel El Rey Dotilios, makasalbar ka mo kadua. Huwag ka mo kabalong si ihada kag si ihado nyo. Nagapat ingid sa numero sang kalendaryo. Siraldo 30 Dias, magabulag na sa ato ng tuig 2019. Ato naman abi-abihon ang pagsunod sa bagong tuig 2019. Oy, ano naman ay hana nagahulat sa aton nga kapalaran? Sabay pa sa tuig 2020. Ato naman malampuasan
ang mga pagtilaw nga mag-aabot sa atong kabuhi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:46 na. May nabili pa kita nga bali 14 minutos. Antes kita magaungot sa takna nga alas 10. Lunes edisyon sa inyo sili nga palatunturan. Sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa ato sili nga news team. Ato sili nga mga correspondent. Sa liwat na Manila sili nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry sa atong sinikapolisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Ang atong sinimata kag duronggan oras sa kagabiyon ng atong sinima Patrol 3 na bara patrol. Kay na pa nagalambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat kay Mulsuhan kag Panilagan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mag-responder back-to-back sa itong minuto. Aksyon Nani Kirao. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal, update sa Bagyo, balita sa international, update sa nagapatigayon nga Asian Games. Ginatutukan nila ni Aksyon ang Defensor. Of course, ang atong sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Delmar Madera. Back up diri kay Sir Elray Dutilios, ang aton nga IT expert. Transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Silat Sangbago. Buylog nato na puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back sa atong sining nga mga kaksyon OFW nga nagamonitor na sa atong sining nga live stream pagi sa atong sining nga Facebook page. Dira makita ninyo ang pinakauli nga lakat sang panahon sa atong dira nga live stream. Makitaan man ang mga eskwelahan nga nagkansilar na sa ilang sili klase plus ang medal standing sa nagapadayon ga Asian Games. Preparado ang News Center sa Aksyon Radio. Nakinanda ng isa agad ang kurman ng Aksyon Night Patrol Program. Lunes, Tob-Tob, Sabado. Ako naman si Aksyon Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras. 11 minutos nga pagpangalagat inyo palatuntunan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Ang unang kabahin sa ato sa ipamalagat ginadulong sa inyo sa kalawas ng Dr. Alfred Spew. Kawanta ang balatian nga kidney stone. Kinanglanon inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Inibangon ngang Dr. Alfred Spear Mangosteen Tea. Mangin maayo ang imo sini nga pagpangihi. Nagatinlo ini sa aton sini nga urinary tract nga ginatubuan sang ginatawag kidney stones. Kung ano pang ginahulat nyo, hindi na magduwa-duwa pa para malikawanta ang balatian nga bato o kon kidney stone. Dapat inom Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ini mga kabahan sa ato sa ipamalagat ginadulong sa inyo sa kalawas. Libre nga medical check-up lunas hasta Biyernes. Upod sa ilang kalidad nga mga medical doctors. Kadto Pamasarid, Daralakson, GA Esteban Building. Ara din ang opisina. Kadaraman mismo sa Life Extension
Naka, mapatihan na vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo sa balatian nga napayo, amo ini ang mo ni siya ang produkto sa life extension. Nga branch ang Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa life extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call, cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes. Upod sa de kalidad nga mga medical doctors, pati na produkto nga vitamin D3, kadtui, mamasari, dalalakson, GA Esteban Building, para din ang opisina, sang Life Extension. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Ay, patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 9:52 na. Walo pa ka minuto sa labilin antes kita magaungot sa takla nga alas 10 sa silingabahan sa ato sa Barangay Check ng ato Silingan News Center. Nano ng pinakalites galakat sang panahon. And after that, sipad-siparon man ni Aksyon an na dipensor sa wala kay na makapamati sa aton siling action firing line. Ano bala ang mga eskwelahan sa mga banwa kag syudad nga nag-cancel na sa ila klase? Ano nga mga colleges and universities sa Bacolod nga nag-cancel sa ila klase hasta buwas? Dari ang pinakalites nga lakat sa panahon, unahon ta, si Miss Beautiful Kondisyon. News Center, lakat sa panahon, dala na ang update sa mga sirasang klase nila boss. Ari si Aksyonan Dipensor sa News Center. Aksyonan, good evening. Pasokan. Aksyon na Eric bayong gabi, mas pa nga nagbaskog ining si Bagyo Tisoy Aksyon Eric kag ginapaabot nga maga landfall ini siya. Okay. Maga landfall humalin mga 3 hours sa humalin subong nga oras, 3 hours, magalandfall ini siya sa kabugusan sang probinsya sang Sorsogon aksyon na Eric, base man sa monitoring sa nga Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kon Pag-asa. Okay. So base diri sa weather bulletin sang Pag-asa nga ining si Bagyo Tisoy na si Platan 90 kilometro sidlangan sa nga Huban Sorsogon kag naangkon siniya kabaskugon sang hangin nga nagalambot sa 165 kilometro per ora, malapit ini sa sentro aksyon na Eric, kag may pagmadlos nga nagalambot sa 230 km per ora. Nagagiho ini siya pa nakatundan sa kada sigon nga 20 km per ora aksyon na Eric, kag ang mabaskog nga hangin, to ginakabig pa diri sang Pag-asa, violent winds ang naga-apekto sa kabug-usan man sang Northern Samar sa karon, Okay. Catanduanes, Albay, Camarines Sur kag Sorsogon. Tiya ang na-mention naton kay ina sa masunod nga 3 ka oras magalandfall na ining si Tisoy sa area or sa kabug-usan sang Sorsogon. Okay. Ang tropical cyclone wind signal number 3 ang ginbatak sa Catanduanes, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, kag kalakip na diri ang Ticao and Boreas Island. Okay. May ari pa sa Romblon sa southern portion sang Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, southern portion man sang Batangas, northern Samar kag northern portion sang Eastern Samar action Eric. Kag signal number 2 naman, di apektado man diri ang northern portion sang Negros Occidental action Eric. Okay. Kag kalakip na nga na paidalom sa signal number 2 ang Metro Manila, Bulacan, Bataan, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Southern Aurora, Cavite, kag ang nabilin nga parte sa Batangas kag even diri sa Laguna, Okay. sa Rizal. Ang
Iya pagid sa Occidental Mindoro, Calamian Island, Zambales, Cuyo Island, Pangasinan. Ang nabilin nga parte sa Eastern Samar, subong man sa Samar mismo, sa Biliran, Aklan, sa Antique, kag even sa Iloilo aksyon na Eric. Na-mention naton ang Negros Occidental, Okay. kung patpaton kung nakaroon aksyon Eric, kung ano dira nga mga banwa kag syudad, nga napektuhan sang sining signal number 2 nga nag-cancel sang ilang nga klase. Ang nabilin pa nga parte man sang Negros Occidental, ang ginpaidalo man iya sa signal number 1. That is why nga may iban man nga mga city kag municipality nga nag-deklarar man sang cancellation of classes action na Eric. So sa base pag sa monitoring sa pag-asa, nga madamol nga pagbubuos ang ulan ang lauman or i-expect sa kabugusan sa Bicol Region, sa Northern Samar, Southern Quezon, sa Marinduque, sa Romblon, subong nga gabi, tubtubwas sa aga. Ang sa area diri sang Eastern Visayas daw kasarangan tubtub may pagpanalagsa lamang nga pagtupa sa madamol nga ulan ang maeksperiensyahan. Diri nakita action Eric sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental nga nagdeklarar na ilasang suspension sang klase. Ang Okay. iban tawag extension for the suspension of classes. Okay. Oo. Sa buwas nga adlaw Miyerkules bangod sa Bagyo Tisoy. Ang una Ibi Magalona, preschool tubtub senior high school. Ang syudad sang Talisay, preschool tubtub senior high school man ini siya. Okay. Ang Banwa sang Tuboso, preschool tubtub senior high school. Diri sa syudad sang Bacolod, preschool tubtub senior high school man ini siya. Ang syudad sang Victorias, preschool tutob senior high school. Ang syudad sang Bago, preschool tutob senior high school man. Ang Banwa sang Morsha, all levels. Okay. Ang Silay City, all levels man action Eric. Ang sa Banwa sang Valladolid, preschool kag tutob senior high school. Ang Kada City, preschool tutob senior high school man ini. And even sa syudad sang Escalante. Ang Don Salvador Benedicto, amuman preschool tutob senior high school. Ang subong manang sa San Carlos kag ang sa Calatrava. Ang sa La Carlota, preschool tutob senior high school, samtang ang sa Sipalay, Okay. amo ni ang sa preschool tutob elementary level lamang. Ang diri naman sa syudad sa Bacolod, ang mga eskwelahan nga nagdeklarar sang suspension klase buwas, ini ang John B. Lacson Colleges Foundation kag ang St. Joseph School Lasal. Meaning for elementary, if hindi na ko magasala, elementary to high school, even also senior high. Okay. Amo ni sangiya ka St. Joseph School sa Lectionary. So far amo ni pinaka-latest nga update. An? Yes. Kung may mga ara sila gusto nga hibaloon, pwede sila ka log on sa to sila Facebook page. Yes, Section Eric. Para sa mga... Anong himuon nila? Update sa lakas ng panahon, update sa mga eskwelahan nga white class buwas. Anong himuon nila para makalantaw sila sa atong Facebook page? Yes, para sa aton mga ka-action, kung gusto ninyo, kung wala ka mo abi naka-monitor sa as of this time, pwede ninyo i-check ang Action Radio Bacolod page. Okay. Dira makitaan ang listing sa mga municipal kag cities nga nag-declare na suspension sa ila klase, kag monitor man kamo from time to time or check man sa amon nga Facebook page, Action Radio Bacolod page. Okay. Kay from time to time i-refresh lang kung permit ka nga nag-monitor, i-refresh lang kay para ma-update ka. And even also sa aton man nga subong nga nag-live kita Action Eric, I think may ginpa si ang aton nga text subong Okay. sa kilid lang na da siya. Ang aton Maybe. nga IT expert. Oo. I think may gin-flash da siya sa kilid subong lang. sa kilid bakit nila ang update sa lakas ng panahon, ang mga eskwelahan nga may klase buwas, kag ang medal standing. Yes, sa Action nagkapadayong, Eric. SEA Games. SEA Games Action Yes, Action Eric. So far amo ni ang pinaka-update monitor lang mga ka-action. Kung wala sang radio, pwede gid sa Facebook sa gihapon. Liwaton taliwat, ang himuon nila. Visit lang kamo sa amon nga Action Radio Bacolod page. Okay. Pwede man sa amon iya nga mismo wala ka dira sa nga radio pero nagalantaw ka Facebook Live, pwede gid kay makita ano mada Japon ang listing sa mga municipalities and cities nga nagsuspend na sang ilang nga klase. Sige. So, amo ning update with regards sining sa update man sang bagyong Tisoy, diri iya sa Negros Occidental. Una sa balita na sa Action and Defensor sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita.
Ito ang aksyon, radyo, radyo. There you have it. Salamat kay National Defensor. Pinaka-latest ka update naton sa News Center. Ang lakat sa panahon, of course, dalaman ang mga bulutuan sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental, including na ang Bacolod, sa mga level sang tagsa kabulutuan nga wala sang klase. Ang update natin sa News Center, ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Santo Mix. Swabe ang aroma, swabe ang timplada, swabe ang sabor. Makabulig panubo sa inyo sila nga kolesterol. Amo ini ang sikreto sa Santon Plus kay soya kag santons. Dako ang mabulig sa pagpanubo sang bad cholesterol bangod sa protein nga upod sa kada timpla mo sa Santon Plus. May kafe ka na, may bulong ka pa. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:02 na kita. Ang report National Defensor sa News Center, ginatulong man sa inyo sa kawan sa na mapatunan sa mga eksperto tunay kag natural nga antihistamine properties. May TC controller ang tanan nga mga allergies pagi sa panubo sa level sang histamine. May gid nga kombinasyon. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Alin sa report sa News Center, check na ito report sa Patrol 3 Navarra Patrol. Ibalaon talaman ang sitwasyon sa Metro Bacolod sa padayon natin siya magbantay sa lakat sa panahon. Bagyo nga si Tisoy. O sa ato rin makuturang nga nag-istar sa mga pangigaron sa Suba. Nag-istar sa pangigaron sa mga baybayon. Palihog lang, o aligmat kita. Although diri sa Bacolod sa probinsya, pasalamat kita kay ulan, hindi man niya baskog. Pero base magbaskog. Kay alaon na karon sa kagahon, daw taob. Tiyang lain na kung magbalbal ang ulan, sugata sa baha, sugata man ang tubig sa baybay, disgrasya, baha gid ang problema. So karon sa ato kagahon na medyo loligmat kita ha. Masigol pilang sumaka ang tubig baha. Yari si Aksyon John Diaz. Ang sabay sa report sa ato sa Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Lakas sa panahon ng biyahe sa Roro kag Fast Crop. Aksyon John Diaz, may gabi, please come in. Kumain gabi aksyon, Eric, sa tatanang nga mga ka-aksyon, kita karon diri live nag-report sa may command center sa Giapo, no? Sa City Disaster Reduction Management Office, Okay. diri sa may daan nga City Hall, diri naman sa may dalan Lozoriaga, aksyon, Eric, karon nga gabi. Ang sitwasyon diri, medyo nagkakalma pa ang aton nga mga personnel diri, samtang ginahikot nila ang pila ka mga report sa kinanglanon, inugpasa para sa pinagkauli diri nila nga situation report sa palibot sa sulad sang Bacolod Action Eric samtang nagakulokalma man naton nga panahon pero kululbaan ni Action Eric kay ti anay balo naton basta mo sa nga pagniampo hindi naton mapaktan bala kun oras man magbuo ang madamol nga ulan Okay. like sa mga hadaan nga mga kaso abi sa pag-ulan sa pungsod Pilipinas nga gulpi lang makanay-kanay magkulokalmang panahon gulpiada galaya bumbunok ang madamol nga ulan. Yes. Kag bangod sa Action Eric nagasigi-sige apon diri preparar ang sulad sang Bacolod particularmente na diri MO ang ila diri nga mga vehicles mga salakyan abi mga truck nga may mga sa nakabutang na gid nga
nadaan na nga mga monoblock abi kay para in times karon kon kinanglanon sa nga forced evacuation preparado na. May ari man diri mga tadano nila ang iya kay emergency response service. Okay. Ang mga ambulansya actually nila naka-deployed sa mga nagkalain-laing nga lugar. Wala lang na nagatiner diri sa ilab lang command center. Okay. Kundi ginapagwa nila action direct para mas malapit sa mga areas sa kinanglanon nga kung once gani magbunok ang ulan, amo nagtaas ang liberasyon ng tubig, madasig sila nga makaresponde. So sa buong sitwasyon nila sa All City Hall, may mga naka-standby nga mga tracking, may mga truck kag mga salakyan in kaso for evacuation or rescue operation. Yes, doon may naka-standby pero sa nakalain-lain nga mga identified areas nga mga high risk abi ang ginatawag sa direct nga pagbaha. Okay. Naka-deployed na to yung nga daan. May ato na to sa mga areas no sa evacuation center, mayara man dito naka-standby nga ambulance, mayara man dito pilabi ka mga service vehicle ang lokal nga pangaluhan sa syudad sang Bacolod. Wala labot sina bago gilamang diriyo nakahalin ang van man ini siya ado ka L300 nga salakyan nga nagaduag sang pula. Okay. Ini ang area o kunabi ang team emergency response team nga gin-deploy ni Bacolod City Lone District Congressman Greg Gasataya. Kay si Kong Greg may tatlo ka mga teams tanan nga gin-pang-deploy, isa sa north, isa sa center, isa sa south action direct nga mo ni nagabulig diri other than the local government nga sila man mismo mayara kaugalingon ilang sa monitoring nga ginapatigayon. Ang So, mga barangay official ta subong on alert ba ni? yes, they are required nga mangin on alert kay base sa pinaka-uli nga meeting nila Specialmente ang mga barangay nga masami ginabaan kung magtudo ang ulan. Yes, kay nato this action firing line actually ginlawag na ni Ma'am Bernadette Montelibano ang mga areas, mga barangay, kaga mga specific purok nga high risk sa flood action area, kung Okay. floods. But ano to nila diri kay nasa Radyo Bacolod at 25 ka mga purok gid mismo. Okay. Ikan sa naglain-lain nga mga barangay like barangay 10 sikang airport, paano Coita Kuling, areas ng Singkang Airport, areas ng barangay 28 nga mo ni mga lugar kung kaisa nga may mga Arab lang nagatinera sa mga malapit na shorelines o coastal areas sa Sinarek nga prone gid sa pagbaha. Kagamo ni isa ka ginabantayan karon diri sa aton nga mga katapos ng DRMO diri sa sulod sa command center. Ang matamdan Jan? rin naton Available si Kwan dyan, available si Sergio Marida. wala si Sir Jomar Vargas, meron sa nga lain nga area, pero kung ano itong statement po ito guys, si Mr. Aaron Baez, ang ilan in charge ng DRMO, gisagin na di ang sa CDRMO, Action Direct. Okay. Bali, kay Sir Jomar Vargas is cluster head siya, siya nga diffuse disaster. So siya nagklorify explain karta ni siya, ano na mong pinakaulag, dari abi, kulakat ng panahon, kay may dakurako, may TV, dari gabi, may big screen dari, kasulod sang command center, makita rin natin ang movement ng bagyo. Pwede kalapad, Action Direct, kung maglaragway, lapad ang cover sang bagyo no? Ang iyang hulag porque pablaka hinay yang pinaka-ready sa mga status typhoon ina siya. So may ginasulat dito sa board amo ning pinaka-uliabi nila diri nga situational report sa area Direct sa palibot ng Sarad. Estimated malapit isa ka gatos ang sa mga stranded sa mga nga naka ang iban almost mga 50 siguro ara na yan nagtiner si Gapon sa may ila diri nga evacuation center samtang ang iban ara naman Action Direct sa may area sang area naman Action Direct sa diri sa may command center gid mismo Action Direct camp. Okay. Anyway, check natin Derebe ang kuhan din natin sa statement ang taga DRMO Action Direct kung ano dring ila pinakauli naman dring monitoring. Sir. Sir. Right, sir. Sir, good evening. Sir, good evening. Sige. Sir Aaron. Sir, pwede kami nagkakapangayos mo, sir. Gamay lang yung time. Mga kami update, sir. Ano subar ang pinakauli nga sa update ninyo with regards diri sa bagyo? Sa subong, regarding sa aton bagyo, ang gin-issue na nila sa 8 p.m. pa man ang update karon by 11 p.m. So, ang Typhoon Tisoy, nag-intensify pagid ni siya. Manog landfall na ni sa over Sorsogon. Ang iyang ang iyang eye wall, grabe na subong ang kabaskog sang hangin. Kabaskogon sa subong ng 165 km per hora. Ang iyang
Pugada 230 kilometers per hora. Okay. Muna. So amog yapon maintain man yapon ang movement ya westward 20 kilometers per hour. So sa buwas ara na sa sa vicinity mga buwas sa gabi mga 24 after 24 hours ara na sa mga vicinity sang Abra di Ilog. Okay. Amo na sa subong ang aton nga sitwasyon sa Bagyo ta ang aton nga ara kita subong ng Bacolod City sa signal number 2. Number 2 na sa sa number 2. So amo na tempo medyo nagkalma ang ang pag-ulan. Ano sa ang application sa semana? Anong dapat batayan natin? Kasi ang pag-ulan nagpabugso-bugso ng isang ulan sa kontak naman. It's because isang konskat ang panganod ginasuki kadto to sa butog sang panganod isa kung nagsayakan. Okay. So anong po sa mga sa Bacolod sa Pangsar may mga pagbaha na sir? Wala ba man? So far wala na luwas lang gid sa aton nga mga strandies sa pier nga gin temporary shelter. So sa Tamo na lang na. Wala pa sir, no, wala ginalaga sa biyahe. So magkagabo na nga diri lang sila na tinel. Dire lang anay kay siyempre signal number 1 yung pabiyahe. So nasubong. Wala. So mga spine na sa public. So mga aton pumuluyo dito sa pulot magdapat makakaulo aligmat man kay hindi ta masiguro ang pagbukso sa plan. Kay di siyempre ara ang presence ni Tisoy makuan din na siya masubgit na sa anod yung labay dalagi na sa maulan. So magulo especially sa nga balahaon. Kags sa mga kilid sa baypay mga mapituan sa storm surge. Okay. So ang mga area sa mga bulbedyo sa sa ba mo na batayan na ginila. Oo, kabalo naman ang mga pumuluyo nga naga-ilistar dira na at times na magtudo-tudo ang nagabaha. Okay, thank you so sa area. So munang pwede rin nga update nila kung ipagbantay nila monitor ang select palibot sa sunod ng aton paghambalan. Anyway, ang nakasampan ang biyahe sa mga salakyan. Ginacheck po na nato nagaganaw pero kanselado pa sa gyapon ng sunod, especially nga ginbatak na sa typhoon signal number 2 ang like ining bagyo nga ginabatayan naman diri sa sunod brothers sang Bacolod kag of course pila kabayang sa probinsya sang Negros Occidental. So mas probably dyan, cars kagawon may biyahe. Wala. All tanang nga roro, tanang nga fast crop. Yes. Ang Okay. tanan accelerate. Okay. So, mga ginabatayan rin nila kung nagkaroon din pinakaulit rin lang update sa area. Ang mga nag-stranded ng mga pasero, nakapauli na sila natungtang ng mga lugar action dyan? Hindi tanan accelerate. Okay. Kay may ari din nagtiner, ang mga layo-layo abi nagtiner dire. Ang iba niya nga wala dire. Iba nga lapit-lapit nagpuli accelerate, no? Pero ang iba nga wala kapauli. Mga lugar. Dyan? Ang iba nga wala kapauli, din ang gisubong nagastay? Aral sa may ETCS. ETCS nga mga driver, ang mga pasero? Yes, nga mga pasero. Ang sa ETCS 4. Dras laging house temporaryo. Kaya amo na nagsurvey bilang evacuation center nila. No, tari naman sa may syudad sang Bacolod. Ang ginasiling nato na yung ETCS, pura muna ang mga na-stranded nga mga pasero nga dala gibutang. Okay. So muna nung pinaka-ulit ring update sa area gin mismo sa may Bacolod City Disaster Reduction Management Office kung lakat sa panahon ng aton pagkabala. Ribanda ng update karon ng mga balita bantay sa aton mga kaksyon
diri sa gyapon sa mga pagpangalagad. Mga kagsyon, ang pila ka mga balita mabatian diri sa gyapon sa Diwa ATX sa Radyo Bacolod. Rekta diri live report sa Safety Disaster Reduction Management Office ang paglibot sa Bacolod Action John Diaz sa sabutan sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. There you have it, live report na sa Old City Hall, Operational Center sang CDRRMO. Padayon nga naga-monitor dira sa lakas ng panahon, kag naga-monitor sa mga barangay nga masami ginabaan kung oras nga magtigululan kag magbugbo ang ulan sa syudad sa Bacolod. May mga salakyan din nga naka-standby. Kung kinalanon ang evacuation, kinalanon ang rescue, ara may mga available nga mga salakyan nga gamito ng ato siling CDRRMO. May mga na-stranded man nga mapasero sa Bredco Port nga wala makapauli ara sa buong house sa ETCS-4 bilang serbida siling evacuation center. May mga lapit-lapit kag sana makapauli at nakapauli gidi kay sigurado karos kagahon way isang biyahe at tanan nga roro, tanan nga mga fast craft kag baga depende ina sa mando sang Philippine Coast Guard in kaso por kaso. So sigurado ko ini kagahon hasta buwas maguluad daw posible way gyapon sang biyahe nga matabo tungod sang aton sini nga Bagyo Tisoy nga paidalam kita sa storm signal number 1. Si Mayor Israo sang hinubaan nagdeklarar man all level wise ang klase. Si Mayor Israo sa hinubaan again nag-kansilar suspended at tanan nga klase sa tanan nga level sa panwasang hinubaan. Paibaloy na ni Tokayo ta Eric Tenerefe. Nakatutok na sa aton pagpangalaga diri ang aton nga mga ka-aksyon nga nagamonitor sa aton sining live stream dugay-dugay taga-alta na tiyempo kagligwa sa aton sining pamalagat. Ang report ni aksyon na John Diaz ginadulong sa iyo sa kalwan sa DTX5 parang manging kompleto ang management sa iyo sining liver detox. Magtumar sa DTX 500 capsule may detoxifying compounds kadikatilo sa ato sa dugo kagatay iniman ang mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Magina-verify magita ang isa ka balita. Dugay-dugay isunod nila sa ato sa nga Patrol 3 na para Patrol Action John Diaz. Ito may report kada may pick up nga isa ka persona sa isa ka van. So nag-uso na ni subong no. Hindi nga sahi isang mga balita. No, standby ka mo dugay ha. Sa balik report sa ato sa nga Patrol 3 na para Patrol. Sa saligabangan sa ato sa mga check tayo sa nga report kay kada sa ato sa mga correspondent. Una ito si Aksyon Roger Gutib. No? Durante ka ginawa ang angantang balik report sa Patrol 3 na para Patrol. Parte siling report nga may isa ka persona ang kagin kuha sa isa ka salakyan ha. More on this karon balik report na Action John Diaz. For the meantime, magaliton kita anay sa ato sa palabatinan. I-check tayo ng report live gikan sa mga Northern Negros. Naka-standby ang ato siling Cadiz PNP Correction. Sa natipon sining mga police report, blood entry, record of events, official nga nabalhag sa police blood entry sa taga-pulsa for the time muna ata Action John Diaz kay ari nang iya sining information parte sining reported abduction line number 3 Action John lapis kamin. Ang gaberson Eric sa aton tanan nga mga kaagson. Ang patol no isa diri ka lugar sa Suladaman sa Bacolod ang
Aligar, no, may sadre ka lalaki nga gin-abduct action, Eric. Ang salakyan is nowhere to be found. But tulingon wala pa subong makita na. Diri sa isa lugar sa Surat naman sang Bacolod action, Eric. Ano yung salakyan dyan? Salakyan is isa inika Innova action, Eric. Of course, Eric, ito diri sa police station. So may police station number 2, no? Karon gid lamang nga gabi. Okay. Lagi-check rin naton sa aton nga mga kapulisan dito sa listening. Makuha natin ng require coming from the police naman, of course, no? This area gid mismo. Actually, ari man diri ang iya gid mismo nga asawa sa Rek sa lugar. Kung ba na pick up? Yes, ang iya nga mismo nga bana sa Rek. Sa lugar. Medyo bubukan ulan karon nga gabi. Okay. Pero check kung ano diri information at may posible na ng mga bato naman. Dito naman sa mga kapulisan actually kan after setting information. Okay. No, kay diri ang asawa actually nag-istorya pa sa cellphone ang iya naman nga asawa actually karon gid lamang nga gabi. Sa lugar gid mismo. No. Okay. Amo na diri naglutad sa lugar after boundary no sa police station number 1. Kag police station number 2 action Eric. Let's check the no. Ma'am, mayang gabi ma'am. Ma'am, ano na tapos ligay namin? Mag-close na mo sa 888. Diretso kami panyapon sa Jollibee. Tapos, pagkatapos ng panyapon sa Jollibee, nagpuli kami. Aralan namon boarding house lapit. Tapos, nang namon, dra na yun sa may 7-Eleven. Draging banggaan kami sa salakyan nga pula. Wala ko gid na ang salakyan ko hindi sa auto, hindi man sa van. Tapos ko alam nila dahil gulpi ang bana ko kay kaagbay sa sakon kay galain ko pa matsyag mo. Bali mga assign ka mo na gagara. Mga wala lang gid doon. Wala ka gid. Oo. Bali wala ka mo galakad. Wala kami galakad. Pero dala na mo tao. Nang mera man mga tao dira sa may kay kasing along patugani mga tao dito. Bali ana ka mo gali di ka mo pakadto pa SM area. Oo, SM nga area amo na. Kaya ra lang amon boarding house sa 7-Eleven sa may Basiwa, lapit sa 7-Eleven lang gid kami. Labi kami na malabay sa 7-Eleven. Okay. Matulog kami. Di ba dulog? Yes. Oo, lapit gid. And then nagpapuli na ka mga diwa. Oo, papuli na kami. Alin ka mo kanyapo, no? Oo, kanyapo. Nag-close ka mo sa may 88 yung store. Ano nang store niya, ma'am? Cellphone accessories. At cellphone accessories lang. Dugay na ka mo dala ka baligyan. Oo, dugay na. Okay. Mga pila na kayo ayan. Sa may 5 years. Kaya nga, iya negosyo, ginamo una, DVD. Okay. Galing ang DVD subong, nang bigaw na bala. Kaya mo na cellphone accessories na lang subong ang amon naging patigayon na bala, naging padayon. Oo, padayon. And then, wala naman ang amon nga tawag negosyo. pila na lang edad yan? 64. 64 na siya. Pila? Nag-address na kinasaya. Nang dili siya bali daw ang iyang address dari na gid niya kay dugay-dugay na dito sa Pero ano na siya ng foreign national? nang Muslim na sa Muslim na oo, sa sa Marawi na sa Alin, 64. Pero wala siya other business other than selling wala sa na amo na lang na ang amon kaya amo lang ang ginakuha naman sa amon budget pala sa adlaw nga tanan. Pero may mga grupo rin siya. May mga support siya na nagsisaya. Kami lang ginaduwa ka pa nga buhi. Kaya naman, gulpiada lang. May nalako. May nanaog lang. Ilang Kasi kabilog? siya. Duwa ka bilog na naog. Nakamas. Oo, nakamas. Color ito. Ano nakamas? Armado? Armado? Nang dariya bonnet. Bonnet, nakamas, naka-jacket. Oo, naka-jacket. Ito man. May armas? Ito, daw maong. Oo, nga jacket. May armas dyan? Oo, nagdardo. Okay. Tapos siya matugol, pinagdawaan. Dyan may armas dyan ang mga lalaki dyan? Pilit gid sa bala patulog sa salakyan. May armas sila wala? Oo, may armas. Laba. Long firearm ang gamit nila. Ano yung tutok na siya mo? Laba. Welcome mo ba kung hindi ako makapasya kay Police Major Sherlock Cabana? Dyan? Sir. Establish na ngalan sang bana. Sila sino ngalan sina? Tanggil ito yan ito. Pilang edad sila sang bana? 54? 64. 54, 54. 6. 64. Yes, correct. Okay. Muslim na taga Marawi. Yes, taga Barawi. 66 na sir. Bali may siya, may long firearm saglit ma'am. May long firearm ang mga nagano. Oo, nagkuha siya. Wala naman siya ginano, ginkuha lang gusto ko. Ginkuha lang sa dayon. Tapos dito na sulod balahaw. Tindakan siya. Pero ano man, sir pwede na na-divorce ang name. Ang yang bana o hindi pa. Ang ngalan dyan, importante ang ngalan. Hindi pa ma-divorce kay...
Pangaspan mo? Untaw sa car. Ha? Untaw sa car. Ontaw sa car. O-N-D-A-O. Sa car nga. S-C-S-A. S-A-T-A-R. C-A-R. Antaw sa car. 66 years old siya. Taga Marawi, pero dili ka mo sa Bacolod na Gatiner. Di sa Bacolod ng barangay. Mga how long na yan sa Bacolod? Mga sobra na 30 years. 30? 30 years. Ano And nga then, barangay dyan? Nang Wait lang. una, ng DVD. Galing kayo, wala na bala subukan DVD. Kay Pigaw na. Okay. Cellphone na Di ka mong Gatiner sa Bacolod. Dari lang, may boarding house kami daw. Sa di na ganit. Sa may Arby's Bake Shop. Sa Barangay 10. Oo. Sa may, Barangay lang sa may, ano nga gani? Mambulok. Okay. Mambulok. Ontaw sa car. Bulok. Dala sa Mambulok. Pero dari lapit sa 7-Eleven. Nakamuna ano. Dari siya nga cover sa ano. Hindi wala siya may na-story. Story at mo sa una. Basta may nakakontra siya. Ay, ginasaya ka buot na sa tao, yo. Wala ginasaya sila nga kontra bala. Wala. Pamahong. Ay man. Ay, Ano kung lang? kabalo kami nga pamahog. Yung nga, malakat-lakat kami da sa may kadulong. Pero may kitsa mo Oo, dala. grabe kami pa. May galabay sige. Wala na kami mga salakyan. Galabay, oo. Dra lang kami. Board lang kami gani. Okay. Prior, sini wala ka mo nakabaton. Mga ano. Wala man. Pamahog, why? Bantayan. Wala. Okay. So kapag ugid din. Oo. Ito nga ano. Anong description sa salakyan dyan? Color pula ang sarap. Oo, color pula. Pero hindi mo ma-identify. kung Hindi. Inuba, hindi? Hindi man auto. Ay, hindi mo gali ma-identify. Hindi ko ma-identify. Kay Gulpiada. Kay Gulpiada lang, good sir. Grabe. White plate number? Tayaan po ka. Nakitaan mo kung may plate number or wala. Wala plate number. Ilang sa lakyan. Gitayaan sa Armas, why? Ano tayaan ka wala? Oo, kaya pag ano yan, nag-ano sa bala, nag-ano siya, singgit sa, nag-ano ko sa mo, nagdalagan na lang ko. Pag ba na, o gali golf, kikila gidya. Oo, Galing ko ato yun. yung ko, so dahil, Di kaya, na direksyon sa salakyan. napakadto sa pamo na, tapos nagpabalik ko siya, Una, na, pakadto siya pa SM area. oo, Tapos, tapos na pagkakuha, yagi nagpabalik na po sila dahil, kaya wala na po sila diretsyo sa akin, kaya nagdalagan ko pa diretsyo mo, dito ang SM, nagpabalik sila pa din sa IDP paano area. sila guro, Or pa plaza. Oo, mga mo, ay hindi, Palakson, Talakson. oo, Okay. Tapos diretso sila din sa Lakson area. At wala sila may upod, wala may nag-back up ng salakyan. wala, nang di lang ko sure, kaya may puti ko siya mo nga nag-amo na, nagdalagan na lang ako kay daw sa ako na daw anong ko tatani isang puti na sa lakyan na lahaw. Okay. Kasi kwaon ko to siyang May isa. puti pa rin nga nag-upod. Sunod? Oo, may sunod nga puti. Van? Nang hindi man. Ano lang? Hindi man. Hindi mo may SUV is the out. Oo, daw mga amo na. Okay. Ang una, ito SUV man to. Oo. Okay. Pula, kag puti, doon mo natin. Okay. Sige, sorry. Ma'am, ano na yung Norlin Sumagay sa. Hindi pa ka makasado niya. Nang kasado kami Muslim na. Norlin Sumagay sa ito na may edad. 30. Ano nakamukadugay ka na Sobrang 8 years. Sobrang 8 years. So, biyan ang 8 years. 1,000 car na. Isa na. Sige. Mag-live-in na? Live-in yun na? Ay, hindi. Kasado na. Sinaksulit. Kasado, saway na. Norlin sumagaysa ang asawa. Yes. Okay. Pila ka na ganun, ma'am? 30 years old. Yan na. Oh. And 8 years So, old. sa rito ang kasang bana, si Antaw Sakar. Yes, 1,000 car. 64 years old. On town sa car. 66 years old. Diyan? Action elect. Antaw kun untaw. On town. Let's check. I-clarify ko na siya. Ma'am, on-town niya na yun. On-town. O-N-T-A-O. Sa car. 66 years old. Binigit siya sa Marawi. Sa Marawi na siya. Sa binigit siya. Sa Marawi City na siya mo. Pero ang dito mo makaplanay, wala na siya na problema. Wala siya Ay, na wala siya problema yan. Wala yung sabihin na kaya Ay. Diyan? Huwag na siya ang tao. Wala. Kung na siya na... Mangkutad ko nung dala sa bana, to may kwarta, may lahas ng bana ya. Okay. Check. Mangkutang asawa ko may madala nga kwarta, lahas ng bana, no? Okay, medyo sakit na signal sa tulog. May lagat. Sir, may gabi. Sir, ano sa mga latest development update, sir? Bali sa naging pang-check ang mga CCTV, yung pang-1, ang mga possible witnesses, ang nakakita lang dito nga si ka-driver.
according siya, nakita niya na lang niya sa nagadaga na si ma'am, nagapangayo siya sang tabang. Okay. And then ang mga mga CCTVs palibot yung pang check, wala gid sang may nakakuha agi. Itungod sa diktok gali na tabo sa may mga porsyon nga na madulom na nga area. Okay. Kaya muna subong ang aton nga mga kapulisan ara na alarm naman sa bilog ng BCPO kaya kung pwede nila ma-intercept ba ang salakyan. Okay. Pero galing kitigo, gali pagkuhan ma'am, nga nag-una siya na report sa Station 1 until siya naka-report dari sa Station 2. Kaya pero na immediately pagkagbut niya digi, naging flash alarm dahil namon sa bilog nga BCPO para at least makandakan sa dragnet operations. Okay. Subong ang aton ng mga operatives, rather available personnel ara sa nagalibot, gina-check, pang ano ang mga pension houses, mga lodging house, mga hotel ship, probably ba si bala maghapit o ano. Kaya mo nang ginagawa natin subong gawlat kita sang feedback. Amo na ganing amon nga operation man subong nga gabi ging canceled na lang anay. Itungod nga priority ni namon ini nga insidente. So pero sir, ini sa case nga wala niya reported sa inyo ang CM. Napanano ni namon iyang ngalan sa Station 7 pa lang to, pero amo na subong gina-validate pagid kon ano ang background yun bini untaw. Okay, ang motive ang motive nga agin na abduct siya. Okay. So, kasi every night kaya mo naman na ilang pambili na sang ilalakat until na wala gyapon hasta subong inilang na insidente na tabo. Kaya mo na agin na kuha namon. Okay, sir. Thank you so much. Jan? Okay, teka na. Balik si Action John Diaz. Kaya na intriga ko sa bali Major Gabana nga may kaso sa Station 7, no? Balik si Action John Diaz for clarification, no? Jan? Jan? Na signal. Actually, temporary atato ng signal with Police Major Sir Gabana. Kay nagabot sila si Police Colonel Henry Binyas. Immediately nag-undergo sila dari personal conference with operatives, no? Actually, nagtiligan sa statement ni Police Major Sir Gabana about nga sa Station 7 may ngalan nga daan. Pero hindi na pa divulge ni Sir Gabana kung ano na yung ngalan nga ini involved in whatever kinds or legal nga mga aspects. Klaro mo kung anong butsilinggo ni Major Gabana sa Station 7 kami ngalan? Hindi pa na nato na-clear sa kaya ututong statement kay ni Sir Gabana kay immediately nagkadto siya, no? Pero ina-chronic clarify nato ano na ginabutsilinggo. Pabako kay na medyo na temporary nag-utod kay wala pa si Sir Gabana din nakabot ano gidang clear gid sa interpretation si kay I understand si Gabana siya ng Station 7 commander sa tempo siguro no? Yes, siya ng tempo. Hindi ko balik ni siya kung ano itong butsilinggo sa Station 7 to. Kay naga-conference ni Colonel Binyas sa sulod ng opisina na. Nag-start na ilo conference ka doon. Closed door na closed door meeting pa sila nga doon sining mato niyon. So mo ano ang tapos sulod mato nila sa arid sa gwa pa nagabilin ining si Puli ang iasawa nga si Lorlin so magaysay actually diri sa may desk officer diri sa lugar no and then let's check no kung may statement diri pagwak sa direct si Major Gabana Abe karon gid lamang nga gabi may amag sila nga naglunta naman nga alas abduction diri sa area no. Subong nga mga tinion may ara pagid additional nagwa ni si Colonel Binyas actually pero sa sulod si Sir Gabana na ang naga-conduct ng conference with the operatives niya diri sa lugar kay nagapatigal sa dragnet na ang ato naman nga mga kapulisan ay teko di balik abi ang babae o ganang yang asawa kon may hindi available si Kwan si Major Binyas Colonel Binyas hindi actually kay nagsakay na sa siya nga salakyan pagid dasig lang kamay gin-instruct mo sa gamay kay balik kibi ang asawa bi kung may diya sa parte sa kung anong pagkatao sang banay ni kita may kamenso si Major Gabana sang may record Station 7. Yes, awit ang sa kay tigin dala pa kita sa may sulod man naging dala pa sa sulod mismo sa conference room kay sila man digtong personal nga nagahinon anon diri sa may area sa police station number 2 ang Senadek no. Bali nagano sila sa mga may mga thorough investigation sila nga ginakandak pero inquiry diri kung pagpamangkot abi sa asawa diri no sining gin abduct action erect
Sinimata ni Ora man ang sitwasyon dari sa lugar mismo. Di mo to sa lugar sa mga listeners at mga pagpanamati na ang atin sa abduction case dari sa area. So may sulat naman sang... To be specific, ang lugar ganun natabuan dyan, di na gani? Sa may dalan Burgos Lawak sa Narek. Ang natabo ang abduction. Yes. Sa may madulom dara bala, no do may mga gapang ano na gani may nga tricycle na dara nga nagaparking kong kaisa. May ara man na dara accelerate ka mga tricycle, may mga baligyan dara nga mga pagkaon o tanon kag iban pa. So duha ka salakyan kuno ang naghimo sang krimen, ang isa baka? Yes. Isa look out or back up. Pula nga do pula nga SUV, puti nga SUV accelerate. So duwa ta ng mga salakyan. Ang muna nang gisakay kisaya allegedly according to siyang asawa sa pula nga SUV. Ang sunod ya do man nagasabi abing bilang back up action erect. Ano amo na din ang gid pa sa nato ni negosyo is ano lang ang gidman ko no nang baligya dira sa mga accessories, mga gadgets, iban pa wala pa man sila sa ano gid kun iban man mga negosyo nila din para sa paglaragway diri ani nga banak sa isa ka mabuok nga individual kun labi nga persona wala sila may duwa na nga kontra o kun labi pila ka mga pagpamao nga naglabot sila sa at sa tabo pa man ining aligar nga pag-abduct siya karon gid lamang nga gabi istorya si Gabana kang asawa sa conference room. Jan. Action Jan? Wait, nag-select ko. Select? Silingko si Gabana kang asawa ka Austrianay. Yes. Austrianay sila. May ginagawa, may pangayo, may information kay ang ining lalaki nga daan kung nabing nag-abduct ano sa action reke nang may firearms siya na may dala sabi nga armas long firearm action reke no amo nang isa sa mga ginabatayan diri nila kaginachat nila kung sino ni nga mga personalidad abi nga may mga detecting action reke nga matag-at ng kalibre ng armas lotang sabi ko na available ng linya ni Police Major Sherlock Gabana para mapamagpapag natin sa lugar action reke very short. Wait agad aksarik para mga ano ka medyo nadulang sa mga area. Ano naman sa mga listeners natin sa Japon, arito din live nag-report sa areas ng police station ng number 2. May ako diri na guntad nga pag-abduct sa isa naman diri ka Maranaw ini siya yung corona sa Marawi ini siya. Ining lalaki nga gin-abduct karon gid lamang ang gabi. Ang iya diri nga asawa amo ni ang personal nga nagpadangat sa reklamo sa area sang police station number 2. Kay una sila nag-report sabi nila area ini nga sakop sang police station number 1. Pero po sa nila number 1 sa illegal area sakop ya sang police station number 2. Galdig ko sila gilayo naman nga nag-report sila pero nadugay-dugay nagid man kay 9 PM pila na ka mga minutos ang nakaligdad antes pa man sila din nga naka-report kada patigayo sa nagakigong action ng ato naman nga mga kapulisan at senerek no sa area gid mismo check sir may i-clear lang ko sir with regards to pictures and name na ginaba mo may name from station number 7 na identify kung ano siya or kilala nyo na nga daan. Anong boot mo sila? Hindi ko lang yung mga konsubong kayo mo gina-validate pa namon. Kaya nabatian ko na iya before sa harap ako sa Station 7. Okay. Ano nabatian niya? Pero wag ko kapuan sang complete ang apelyido lang. Kaya mo na nga i-validate yun yan. Kung ano siya? Kung anong background si isang biktima. So anong final action sa buong niya? Kaya mo na continuous ang action nga investigation. Sige na kwanta pa kung mahimo bla ma-locate na pa ining salakyan with the help sa other ng mga unit daw kagdason amo ni ginako na ginamon subong ni ginatutukan ining gabi na kung mahimo pa lang ma-rescue nato ng ining victim kada kung mahimo madakpan nato ng kung sino mga may kahimuan sila. Sa area niyo, so wala mo monitor mga naligat lang may nagalibot-libot traffic do katingahan do. Wala man kay from time to time especially pag tapak na 8 sang gabi ang patrol ni galibot ni mag-inspection sa mga guards, makuan sa mga ilimnan
No, pero kagdason na ginakuan ang mga kabataan binga nagalinagaw na sa dalan nga papulio na wala man kami nakuanan nga mga suspicious vehicle o iniblang mga salakyan man binga wala sang plate number. Kaya take on once may mga salakyan nga wala ni plate number, ato man ni ginapaparaan kag ginapang check mo sila. Kaya mo na halin sang sugod ko din na sign diri wala po sang may nakuanan nga may mga vehicle nga mo na binga o reported yung mga vehicle nga naga wala ligid diri sa area po. Okay. Thank you so much, sir. So, Eric, nabatian si Police Major Sir Laksabana diri sa lugar Kibiswam. Ang kondre na to ng final, nagid lamang nga request ko na diri ang paluyag sining ni Rogelin Action Kuno diri iya mahambal, no? Ano diri iya nga hingi naman. Sa to naman nga mga kapulisan Action Rec. Kag of course, sa publiko, wala nga posible nakakita diri sa may natabo sining Action Rec nga pag-abduct adit iya naman diri nga live-in o klaro siya mismo nga asawa Action Rec sa may area nga tako ang police station number 2, no? So rin nagano na to naglusot na kita gulpi sa pag hindi naton makuan liwat sa sikan dahil sa nga makasulod kita liwat kag makuan naton sang statement ining Action Rec ang iyang asawa na let's try to check Action Rec may makuha pa siya nga iyang fine pero na bali naman tanan natabo kay ina dala sang ginabdak ining iyang asawa Action Rec sa liwat isa ni sa taga Marawi dugay naman dito nagkatinel sa syudad sang Bacolod dagaragtiya man na natabo nga gin-abduct sa karon nga gabi and routine na nila magsiling karotin kay perminado sila nagalabay diya na sila naglakat at sunod ay kalendar di sila pagsira sa ilang baligyaan sa police station number 8 diya na sila malabay dahil sa mo silang lugar kay sinanyapo lang sila kagabi pagkalindir action na nila lupi nila nakibot sila nga man na natabo nga ginakwa bisang wala niya makilala ang persona mga kalakinan armado ining iya naman nga ba na action na no. So karon naga-conduct na siyang dragnet and checkpoint ang aton mga naglaing nga police station sa palibot sa syudad sang Bacolod na kankanan sila naman. Ang asawa way na? Ari pa sa conference pa. So yeah, padre. Check natin na siya akon man ko naton sang statement action ka padre isagid lamang kag iya ning iya in action direct. Nga malig nag-upod siya karon gid lamang nga gabi. Ang tiya ara. Direct. Ang tiya ara. Ara man tiya pero ara man nag-upod man direct no sa conference. Kay base may katag man sa dalang detalye or di nga mga information na pwede nila dugang action erect nga hatagi asing asawa nagailibion sini nga mga tinion nagailibion sini nga mga tinion na makongkulo kaya dalang ginbutong no ginbutong action erect iya diri nga bana hopefully nga ma-check nga makagilayan nito may kakuha din sa resulta ang aton nga mga kapolisan kag kung may baruan ring lokasyon na bis nga salakyan kaya wala pa magdugay ang natabo ining incident nga pag-abduct diri sa area action direct. So paano pinakauli diri nga development for further development nilagyan diri sa ating mga action diri sa Gyapon sa aton nga pagpangalagad sa action radyo Bacolod Action Direct. Live gigan diri naman sa area sang police station number 2 ang taglibot sa Bacolod Action Zombie at sunod sa action sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Salamat kinak sa John Diaz sa Doyabet live report dira sa police station number 2 ining isa naman ka reported abduction sa isa ka 64 anyos nga Muslim taga Marawi City pero nag-tiner ka nag-istara diri sa bahin sang Bacolod City dira sa may Mambulok Barangay Jess isa ka boarding house da ikul pinanis laging dilugan sa isa ka hindi pa may balaw nga salakyan SUV o kun Innova gulpi lang ginbutong ang bana ni Norlin sa Magaysay nga si Untaw Sakar isa ka Muslim
silibton to ginhambal ni Police Major Gabana nga sang dara sa destino sa Police Station number 7 na Station Commander nabatian niya na ni ang ngalan nga Untaw Sakar. Unano ang nabatian niya nga parte sa kay Untaw Sakar amo pa nang hindi ma-mention kag mahingadlan mahambal ni Major Sherla Cabana subject for verification. Pinapati kayo na ang dragnet in flash alarm na ini sa tanan nga mga napulo ka mga station basi pasiplatan ini nga salakyan nga isa to puti ang isa to pula. May report nga SUV, may report mga Innova. Armado ang duha ka mga lalaking puwersa nagapugos kag nagpasulod sa kay Untaw Sakar kag nagpalagyo. Nabili ng asawa nagailibion. Amo ni karon ang ginahimo nga follow-up operation sang aton sining nga mga pulisan sa Station number 2 led by Police Major Sherla Cabana. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kung mga background check ta si Untaw Sakar, mahibaluan tayo sila nga pagkatao kag record ya dara ta na mataw-taod kung ano ang behind kag motibo sining pag-abdak karon nga gabi sa kay Untaw Sakar isa ka Muslim. Karon gid lamang aga kung karon lamang gabi dira sa may Burgos Katuslao sakop sang Barangay Diaz. Ang report ni Action John Diaz giradulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbasop ginapalumbok ang panit, ginapahamis ang kutis para feeling healthy skin. Santon Plus Herbasop, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ang report man ni Action John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Boutique Properties. Santon Plus Herbasop sa panit. Santon Plus Herbasop labo sa ginabantayan ta nga bagyo nga si Isoy daw sinaboy saboy man ang kaso sa Bacolod. Hindi na may bangkay mga sapuan sa area ni Major Gabana. Ang mga rescuer yan kag barangay Tanon sang Barangay Panukoy nag-standby mga nandira sa barangay holo. Wait and see man sang dalagan ka panahon kasi di man malipot ang barangay Panukoy. Kung magbalbal man ang ulan ti daw lawod man, no? Muna nga ato mga barangay tanod mga rescuer tang ato nga mga barangay kagawad, barangay official led by barangay kapitan na Yolanda Bibing Noble naga-alerto man kag naga-panilag man sa lakat sang panahon, no? May kabidira sa kay Madam Grace Fus. Kamusta dira si Madam Grace Fus? Dira sa New Jersey. Si former Councilor Amic Garciniego. Dira sa England. Sa New Jersey, ara man dira si Sir Edwin Penada. Nagapaurok-urok man. Kaginatamya man si Engineer Arthur Normandy, no, and family sa kay Jojo Soliano Santander, Cuales kag Miraflores family sa may sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkaran City. Ginatamya kamo ni Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Of course ang Qatar. Ginatamya tamandara si Parita Stephen Uy kag si Kumarita Angel Uy sa kay sa kay Hado Koichi, Toto Samuel Oy, Mr. and Mrs. Lori Oy and family. Sa kay Engineer Nonoy Galunanda, kag sa kay Madam Julie Hamandre, ga-monitor sa live streaming sa area sa Kabangkalan, dira sa All Sector Industrial Sales. Salamat gid kay Engineer Nonoy Galunan, kag sa kay Ma'am Julie Hamandre. Kay Kumarita Hazel Borja,
Kumpare Tarayan Borja and Kids, nagapaurok-urok man sila. Pamati sa Action Night Patrol. Sa kay JP Ahina da, may gabi Sa kay Andy Hirongka Blanco, nagapaurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol. Sa mga taga Police Station 6 tra, may gabi igid. Sa kay Bernadette Lacson da, may gabi Sa Mrs. Lonsky Diduro sa Fujairah, United Arab Emirates, may gabigid. Sa kay Kumarita Rowena Jopinis Bacchiano, nagapaurok-urok gid. Si Ami Rivera Cural, pa-check attendance na sa. Si Zuzani Madrid Pokbit, good evening to si mo madam. Sa kay classmate Imelda Ostras Valencia, nagapaurok-urok. Sa kay Ihado Efraim Agisando da, may gabi. Musta ka da Ihado? Sa Mrs. Lowe Di Paula and family sa mga Dunganon boys na may gabi. Sa kay Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Porok Santol Barangay Mandaragan, nagapaurok-urok gid. Mr. Mike Hinulan Carbiliado, check attendance lang. Paurok-urok. Gerald Babaw da, may gabi Totoroni Sidayon Gordon. Ang mga taga MDRRMO Pontevedra, Aragid, monitor sila ni Mayor Jomar Alonso. Nag-declare man sa suspension of classes all levels December 3 dira sa Pontevedra. Si Lorna Diligencia da, nagapaurok-urok mo. Nana Perez, good evening. Sa kay Serto Flores da, may gabigid Sa kay Nomeriano Castil. Sa kay Police Major Charles Sever sa Police Station number 8. Nagapaurok-urok siya. Si Razel da, Janelle Calves, Eric Sompay, Reniel Artajo. Parami na sila. Nelson Magbanwa Jr. da, may gabi. Sa kay Marie Lan Traya. Musta lang kay Lani Castilla. Sa Hong Kong, araman si Eden Trebonsay Jordan. Nelson Magbanwa Jr. Sa kay Era Buena Derwil. Mr. and Mrs. Derwil. Good evening da, no? Sa Riyadh, si Leviver sa Lapante Francisco de sa Riyadh, no? Monitor gisa sa Action Night Patrol program. Wow! Ang akon nga amigo, si former Barangay Kapitan Cap Elmo Olivar. Wow! Good evening. Monitor lang kami di sa J Squad Pizza with Anthony. Wow, kayo sang live ni former Barangay Kapitan Elmo Olivar ba? Kap, may gabida. Huwag kita da. Mari Anthony, amin na rin harak galida. Bago siya nagkayo di sang generator ka labridyo, kakso radyo. Ang bata ko nga badyaw nga si Janil gapaurok-urok man ni Junil Calves tumawya man taba. Eden Trabonsay Jordan tiga paurok-urok sa Puwerte nga paurok-urok Kay Shell Vicino, kay Andy Hirongka Blanco, Terry Simpron Yung gapaurok-urok ido. Si Zeni Ann, si Verit Tichanova, gapaurok-urok man. Si Joyski Abarientos Velasco Manzano, si Wing Toring, ito Alexis Wing Toring, araman Rapido Hala Castigo, araman. Si Naoimi Fukuda, gamonitor man. Geoff R. Caliso, Ronnie Arroyo, Joanne Salem, wow, nagapaurok-urok ito. Bimbo Arcilias, si Kirk Yungki, si Kirk Yungki, nagapaurok-urok si Kirk Yungki. Di Los Santos kag Doromal family, tamya ka mo ni Rose Ann Doromal Di Los Santos.
Sige, magabalik ang Action Patrol when we come back. Balik ang report ni Action John Diaz pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa Barangay Bagabidara kay Mrs. Judith Calves Pamposa and family. Congratulations lang sa kas-ako Meli Doria Torres Gayanelo for passing the licensure teachers board examination. Alin sa Babes Mango Stand, Banga Julia, Valladolid. Jane Hisolgon ang panamyawa. Sakay Maria Lisa S. Magbanwa, mayong gabigid. Kaya Risaga, Nanay Ramona Kahuraw, alin kay Teresita Orita Kahuraw ang panamyaw, no? Sa Dubai ka pamati sa aton si May Thor Buena Flor. Salamat kay May Thor Buena Flor. Kay Cosipil Junel D. Calves. Kapauro-kuro. Balikan sa aksyon dyan diya sa Patrol 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa Patrol 3, please come back. Aksyon lagi sa bypass operation naging batagayon sa mga kapulisan sa police station number 7. Sinigid lamang ang gabi ko sa rin niladakpan ining si Jason Dalisay, 38 anyos, Arias Kalaog o Aksyon Eric no residente Agong Kulatok rather, residente ni isang Purok Malipayon, Silita Village, Barangay Aliisra, Damansang, Bacolod. Na-recover din sa police worker control sa niladakpan ang katutanan kahit sa transparent plastic to say. Ginasuspetsyon sa 300 pesos ka kwarta. Isa naman kay ito mga pouch. Ligyan sila ang radar sa Rodrigo Police Captain Carmelo Nermal, ang station commander sa police station number 7. Ining nadakpan ang sila kinakabig nilang street level target. Kag madugay ng Kidman nila nga ginamonitor kung muna kabato na sila sa impormasyon. Ngayon ini nagaduso abis ang illegal nga droga sa draman mismo nga lugar. Ini sa karon aksyon na rin ang preso naman sa kustodiya sa police station number 7 para sa nagkakaigo naman nga disposisyon. Si Police Captain Carmelo Nermal. Si Jason, street level target na rin sa dilinig ang peritri sa Purok Malipayon na di alis. Oo, kay hindi nga gabi ang mga pata siya. Oo, dugay naman dito pag may mga tungkol sa mga informasyon na pinapapalo sa aton, naman naging monitor naton. Pag na-confirm mo na nga gitanakan naton bypass na natigayon ngayong gabi. Si Police Captain Carmelo Nermal ang hepe sa police station number 7. Sa dugang pagiddaman nga balita, aksyon na nakika naman diri sa ospital. Pilason man diri ang isa naman niya ang piladiri ka mga persona sa aksidente nga nag-aluntad diri sa area aksyon na isang barangay Bato, no, particularmente na
sa sitio Maasin. Sa Banwa naman sa Nigaran, ang mga pilason king kilala sa Stephen J. Gonzalez, 22 anyos, isa dari ka 14 anyos nga mga audience ni, kag isa ka 15 anyos man nga babae, kag isa pa ka 53 anyos nga babae man nga king kilala kay Lorna Pabalinas. Kaangkod din sila sa naglaylay nga pila sa ilang lawas manapos sa accident habis kinasakyan nga tricycle pero mismo sa Banwa sang Hinigaran. Inisel ka pa pala kinabulong sa area sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital. Balik tagikan sa patron at naglibot sa Bacolod Action Son Diaz sunod sa patron sa Action sa Bacolod Action Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Good night, ka. Ayos, salamat kid. Action dyan. Si Juan Roberto Nanet de Leoso Sr., check attendance lang. Mayang gabi, Action Eric, ginatamiya ko lang ang familia Hikana. Aling kay GL Jeffrey Lia, ang panamyaw. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Manon Action Night Patrol Program. Kita magatakop temporaryo. Kita magabalik buwas. Same time, same station. More updates sa sining abduction karon sa Kagahon sa pinaka mga news and public affairs program sa Action Radio Bacolod. Ato sa mga patrola yun at report na sinakso yung napalagay ko ng gabi sa origin sa atong mga correspondent. Nawala ito mapasalot tungkol sa sining isa katako mga balita sa syudad sa Bacolod. More update man sa Bagyo. Wala klase, tutok lang dirigapon sa ato sa pamilya ang mga biyahe sang Roro ka fast crab karon sa Kagahon, no? Pwede rin action dyan diya sa ato sa piloto sa Patro 3, aksyonan ni Kirao, yung center action na Andy Pensor, technical partner sa Studio A, broadcast na engineer Nalmar Madera, back up kay security guard Tunog Banwa, back to back kay security guard Campaner, transmitter control tower, sa Barangay Tarok, Syudad Sang Bago, Pulog na ito ng Porsa ni Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief District Action Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Pabanang Siling, adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,